Manog isinakabulan humalin sang ginpatigayo ng kontrobersyal nga paraffol sang pwesto sa bagong annex building para sa mga manog prutas sang Libertad Public Market. Apisar ginhold ang raffle para sa mga pwesto nga okupahon sa mga manog baligya sang utang tigiban nga mga negosyante para sa mas solid nga verification. Wala na sang round 2 para sa mga taga-fruit section. Apang hindi lang ini ang issue nga ginatubang sang vendors. Madamo man ang may sampaw-sampaw nga utang sa city government. Ano ba lang matabo sa mga wala magabutan sa raffle? Paano bayaran ang kautangan sang iban? Ini ang aton tutukan sa Spotlight. Raffle mga puso sa mga sol sa kontrobersyal nga Libertad Public Market sa Bacolod City sang damlag lang ng intuman ka magarot. Kumusta na bala ining sa karon? Ining aton tutukan sa Spotlight subong aga. With us this morning is ang aton tagpamuno, chairperson sang Committee on Markets, kag Slaughterhouse man sang aton nga syudad, the Honorable Councilor Celia Flor. Councilor, good morning. May aga. How are you? Yes, amayng aga, good Adrian. I feel good. Madugay na. Baw, ikaw man yung nagapanguna. Wala nagasakit ang ulo mo sa mga kanilang issue sa aton nga mga merkado? Wala ako ginapasakit ang ulo ko. Although galibog ang ulo ko. Tungod nga even sa akon panimalay, sa akon balay, nugakadto ang aton vendors kung may mga issue sila, no? Tiginabato naton ina. In fact, ang sa Libertad naton, subong medyo naghagan-hagan na, Yes. no? Ang reklamo. Tungod nga gintagaan naton sila assurance nga tanan nila nga mga problema of course kag concerns ginapamatian naton kag hindi lang pamati kundi hatagan naton sang ginatawag naton nga solutions. Kita ninyo subong ang Libertad medyo nagkuan na gani, no, kag ipasulod tanan na sila mo para nga maubos naton pasulod ang vegetable. Pag ang sa fruits tungod nga gamay man lang sila base dira sila ibutang na lang gid sa kundiin sila nabutang subong. Sa mga manugbaligya naton, they fear nga madulaan sila obra because wala na listang ilang ngalan. What went wrong sa aton nga listahan ay? Well, ako ya amo ang nanghambal ko kay Mayor. Saling ko, Mayor, I will have to admit. Ako ya hindi ko na mahuya mag-admit nga we made a mistake in the process of master listing sang aton mga vendors, no? Kay kung siling ko kung sige lang kita mag-make decisions nga okay, nakabalo na ta nga medyo may problema ang master list. Tapos mahimo man tagyapon ma-insist kita nga okay, sulod na kamo tanan. From one mistake to another kita para sa akon may sala sa master listing. That is why we are actually revalidating now. Gusto ko i-mapping nyo gid because that was the first instruction, i-map nyo gid. Diin na sila para makita ko sa mapa si Celia Flor ari sa number 1 diri siya galit sa kilid. Kagti syempre sa Central Market padayon man ang construction subong. Yes. So for example, the like sa Burgos no handa ng aton nga isdaan because nauna complete ang Yes. aton nga fish section. Yes. Kung sa diin na diskubrehan naton di lang isa, duha, tatlo, bautag 12. Sobra pa ganing isa ka persona may ara tag 16 Yes, kabilog ya gali nga tapang ko. What will happen sa sini nga duha agud hindi na wala kita round 2 kag round 3 sa nga Libertad nga patabo sa Burgos kag sa Central Market, Councilor Flor. Again, revalidate ang listahan. Pero do ang sa Burgos actually daw ay kita problema kay may stalls available, no? In fact, maraffle na kita sa fish kag sa meat section. Kag ang ato na lang tugil problemahan tungod nga may mga vacant stalls gin-declare vacant nga may mga kautangan gali nga from 25,000, 35,000 Kadalagko. up kadalagko sa mga kautangan. So, ang problema nato primero kung mag-bid sila kag makuha nila ang stall number 10 for example nga may utang gali nga 35,000 ipabaydan mo sa ila Lokdohon nila. lokdohon nila or ang isa to yang 100,000 ang utang lokdohon mo na. So we were thinking amon nga i-consolidate ang tanan nga kautangan kag i-divide into number of stalls para magamay ang bid price, ang floor price, or we can actually come up with a new floor price. Nahangpa naton nga hindi kita kabayad ang aton sini nga manugbaligya nga hindi kita kabayad kada adlaw sa matag adlaw sang tapangko naton. Ano man, anong problema? Ibalik ta ka sa manukan country nga problema, no? Ang manukan country naton dira kada dumduman ninyo gin sira naton, Yes. no? Nga aman, anong kausa sina? Tigin check ko sining ko nga sining anong sabat mas may sabton pa ko nga tisang una mamoy man kami ginasukot, ha? So siling ko hindi obligasyon yun na, kag obligasyon man namon sa syudad nga sukton ka mo. So tigin tagaan naton kun mo na may compromise agreement, so subong tigabayad man sila.
what do you want to assure our vendors sa plaza, vendors naton sa Libertad, vendors naton sa Central Market, kag sa Burgos, nga posible madulaan obra bangod sa nagkalatabo, pero subong ginhitso na naton, ginplansa na naton. May kulbaan bala sila? Why sila kulbaan kung masunod lang sila sa regulasyon? We have the ordinance regulating vending in the city of Bacolod na pasar na naton, designating places for vending, no? Kag sundon lang nila ang regulasyon, one by one, limpyuhan nila ang ilang mga vending areas, may ID sila, may permit sila, may QR code ang ilang stalls. Amo na gina-process naton subong. So, kung lang patihon lang naton ang regulasyon, hindi magpasobra sa mga lugar nila, no? Kung one by one lang gina, kung one by two lang gina, hindi mahimo nga may 3 by 3 ina ang inyong mga lugar. Looking forward niya damo pagkikita pag-istoryahan. Bangod may paraffol naman kita nga tigayunon Yes. sa Burgos, kag syempre kag sa Central sa Market Central naton, kag sa madamo pagid nga mga proyekto under your committee as chairperson sang aton nga Committee on Markets and Slaughterhouse. There you have it mga kapuso, Councilor Celia Flor sa Bacolod City Council. Good morning, madamo nga salamat. God bless you. Good morning, Adrian. Good morning sa tanan.